komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:03. This time check is brought to you by Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa panagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Martes. Magapasundayag naman ang inyo sining palatuntunan sa sining udto. Tudtob kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters sa pila ka mga areas diri sa probinsya, including ng Bacolod, nakabatyag sang pagtayog bangod sang linog mga kaaksyon. I-check na dugay-dugay ang ato sining P-box, no? Kag tikod din ang epicenter, no? Basko kuno to sa Kawayan ang linog nga nabatyagan sa ato sining mga kaaksyon, no? I-text lang dibi sa amon kay do dira kay Rimar Hicano Haliasgo, Baskog man pero dali lang. Same with diri sa aton sining diri sa ibabaw sa Aksyon Radio nabatyagan man ang pagtayog, no? Diri sa area sang syudad sa Bacolod pero kadali lang. Daw naghapit lang siya bla kadali lang. Pero sa iban nga mga areas like sa La Carlota, sa solar nga ginaobrahan dito ni Junior Erman Hanye, kusog man kunong linog dito sa La Carlota, no? Ma-check lang ta dugay-dugaya kung din ang epicenter sini kag diin gid ang pinaka tectonic of origin sa sining linog mga kaaksyon. Si paring Nuno Agisando ganiyo linya pre Baskog linog sa Kawayan. Ay, puwerte. Sige, karon dugay-dugay, ma-check kita sa aton sining PDMT kung may report na kag kung anano ang information nga nabato nila plus man sa paybox karon na. Kung may chance mga kaaksyon, i-check ta ang aton sining probinsya sang Negros Occidental. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Kamusta nga to sa nga mga kaaksyon na diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga kaparangayan naton kag kapurukan, welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan, no? Kag lakip na sa Negros Occidental, damo ginagpadala sang sang mensahe sa Lacarluta naglinog man diri. Si Aksyon Rex ni Mario, si Aksyon Rex ini, no? Ayos, baskog linog, dali lang daw. Ginsipa chair, ginapungkuan ko. Ay, perti si Chris Keripol Javier Tanatan, dara sa area sang San Enrique, no? Nabatyagan Manila sa Don Salvador Benedicto, may hindi gid man to kuno katama ka baskog to sining ni Barrio Garay. Thank you so much gid Barrio Garay. Kay Jomari Formentera, good noon baskog man ding sa Kabangkalan. Dire pero dali man lang, no? Sige. Dire sa Bacolod dali man lang actually daw pila ka segundos mga kaaksyon, no? Kay Sir Arwin diri sa Barangay 34, abi ko naguyog, linog na gali. Halin sa taga Barangay 34, no? Damo-damo gid daw halos karabanan diri nga nagpadala sang mensahe, nabatyagan nila ang paglinog, no? 2 seconds lang kadali nga linog galin sa kay Junior Iman. Okay, sige. Salamat gid sa mga nagpadala sang mensahe. Gilayon diri sa aton sining pangalaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kamusta honta karon dugay-dugaya ang palibot sang probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon kalakipan sa oriental side, magapangalagad ng inyo sining palatuntunan sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Kalakipan mga kaaksyon ang ato sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaraso. May lang pamati mga kaaksyon namon sa Kanginan, no? Kag sa syudad kag probinsya sang Iloilo, may lang pag-monitor sa Capiz, Aklan, Nantique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining pagpangalagad ta sa Aksyon BBB. Karon dugay-dugaya aton hibalaon mga kaaksyon ng mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporter sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta sa Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa syudad sang Bago padayon nga nag-obligar sa mga incoming fully vaccinated travelers nga magpa-swab test. Kag public cemetery or Catholic cemetery sa Bago City posibleng isahanon nga sementeryo sa Pilipinas nga may porma nga cross. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, Melvin Recabar nagretero na bilang GSO head. Sino ay yan ang nagbulo sa iyan eh? Kalakipan mga kaaksyon sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kangtanan sa lalaki nga ginaligar may problema sa paminsaron na sa puwan patay sa Pahanukoy.
Kalakip man ang ining duha ka motorsiklo ginkarnap sa area sang Mansiling ning area. I-check ta ini karon dugay-dugay pod kay Aksyon Eden Abuso. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Brian Morden, apat kadlaw nga pagsira sa mga sementeryo nangin matawhay suno sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kag kalakip man mga kaaksyon nga sa kawayan ho, away relasyon nagtulod sa nobyo nga maghikog patay. Sa balita sa patrol karon dugay-dugay gabalita ni Aksyon Eden Abuso, pagkakas ang plastic barriers kag pagdugang sang seating capacity sa mga pasahero nga salakyan, dako ang bulig suno sa transport group. Sa balita naman sa area sang syudad sang Escalante, sa syudad sang Escalante ho, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 34 anyos nga lalaki ginabulong sa ospital matapos nga ginbuno ini. Kag isa patay kag pito ang pilason matapos magbunggo ang tricycle o kung magbunggo ang motorsiklo sa tricycle. Samtang sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, drivers o mga drivers kag operators ang taxi nagapanawagan nga malakip sa fuel subsidy program sang gobyerno. Senador Angara nagpanumdum sa publiko nga hindi magkumpiyansa apisar naganubo ng kaso sang COVID-19 sa pungsod. Kag vaccine SARS Galvez aminadong 50% tubdob 60% lang sang population ang sarang mabakunahan kontra COVID-19 karon nga tuig 2021. Kag flying crew sang Cebu Pacific 100% na fully vaccinated ang mga ini mga kaaksyon. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang manugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page sa Aksyon BBB by Aksyon Radyo Bacolod. I-like lang kag i-share ang ato sining program kay tinguan tayo na karon nga basahon na mahinang kalaban Basahon tang inyo sining mga mensahe karon ang dugay-dugay. Kag sa mga kaaksyon ta, nga yara sa www.aksonradiobacolod.com.ph sa aton sining website kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Taligid lang kay matagtanay resulta ho sang first draw sang Small Town Lottery o kun STL karon nga adlaw sang Martes, November 2, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 14 kag 3 liwat 14 and 3. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang Ayos, sige, makwantanay banload kita no sa mga nag-like kag nag-share sa aton sining programa. May lang pagpamati kay Rochelle Folencio Susana, Mama Janet, may lang pagpamati kay Gian Resisio, may lang pag-monitor, likewise kay Erla Vega ho, may lang pagpamati kay Erla Vega, kay Star Mayo,
may lang nga pamati kay Vanessa, no? Dave Andales, may lang nga pamati, no? Dave Andales, Madam Virginia San Antonio Alpenda, and Emily Hindrala, no? Amado Laduad Jr., Ronaldin Nicor, kay Tomay Piansay, no? Tomay Piansay, Jan Resisiora naman, si Barrio Garay, Lisa Asuncion Dihardo, Ana Sinoro, Ros Algado, Asli Duran, Slasher Dumagat, and Slasher Sumugat, and Rimar Viranio Lingoste, kag kay Paul Spot the third, no? Thank you, Gid. Roy Cortez, salamat, Gid. Nolfo Dormentes, Irene Oberio, may lang pamati sa inyo. Kag kalakip man sa kay Kagawa Dimbong Jocampo, sa Mahilom, no? May lang pamati. Then si Star Mayo gali isling watching while attending classes. Basi magsala ka, Ma'am Star Mayo, Vanessa. Basi magsala ka, no? Ayos Taga Sendero Finada sa Barangay Alianza, Bago City, ang panamyaw lin sa kay Amado Ladua Jr., no? Mr. Milili Oligo, salamat, Gid. Erla Vega, may lang monitor, no? And Jovi Monares, salamat, Gid. Lee Aquesa, may lang monitor kay Mario Aquesa sang Asyenda Lugway, pamati, Gid, subong. Asyenda Lugway ni sa silay ni. Sige, salamat, Gid, Lee Aquesa, no? And Ana Sinorara naman, si Gino Estrabon, silingya Binalbagan Batyak Mandre. Ayo, salamat, Gid, Jano Estrabon. Madam Jinky Dialagdon, may lang pamati. Sherwin, kay Jose Erson Lapinig Honyo, may lang monitor. Michael John P. Season, may lang monitor. Happy birthday kay Engineer Ryan R. Barcelona of Toliamo Boys. Salamat, Gid, from Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Michael John P. Season, Rosalgado, may lang monitor sa Nagasila Carluta. Mario Bacauco Irad, okay, sa kay daligi lang kay Jo Marie Formentera, Sir Arwin, okay, sa kay Junior Erman or Ernan Hanhi, okay, sa kay Welma Inocencio Cabarles, sang Isabela, no? Slasher Sumugat, Rimar Beranio Lingoste, may lang pamati. Paul Spatara naman, si Carl Hison Rosos Bayanihan. Thank you, Gid. Sa kay Carl Hison Rosos Bayanban. Ayos. Sa kay Sheni Pabilario Cuevas, no? May lang pamati, Sheni Pabilario Cuevas. Berdin Lumenda, may lang pamati, Berdin Lumenda, Kagawa Dimbong Jocampo. Salamat, Gid. Dalig lang mga kaaksyon, balik lang kita dugay-dugay. Naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras, kadasig lang sang orasan ta ba? Daligid lang mga kaaksyon na sanbay, aksyon na idanabuso sa patrol, life extension, coffee mix, anay kit
serbisyo. Katuan tanay si Aksyon na Eden Abuso. Ini may kang tanan sa pagkakasblas ang plastic barriers. Inang sa mga salakyan bla ng magpungkoda sa likod, may mga barriers dira, no? Kag pagdugang sang seating capacity sa mga pasero nga salakyan, sa mga di pasero blang salakyan, dako kuno nga bulig suno sa transport group. Dako gid man na kun paunugutan. Garing kaundan sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Action right and ang aton balita approaching karon ang patrol sa may zone 2 Kalong-Kalong Barangay Singkang Airport. May isa ka fire call. Action right tanawon lang naton going naman ta kung ano to subong ang sitwasyon. Sa dinto Aksyon Eden. Sa zone 2 Kalong-Kalong Zone 2 Kalong-Kalong Airport. Yes, correct. Bakit lang ang atong sinigang fire call kag approaching naman ta. Pero sa atong sinigang balita sa patrol, ginpalayag Action Rugby Federation of Bacolod Drivers Association Secretary General Elizabeth Catalvas na dako ang bulig sang desisyon sa Department of Transportation na ipakakas na ang plastic barriers sa timuon 70% ang maakomodar nga pasahero sa mga pampubliko nga salakyan umpisa sa Nobyembre 4. Sulod kay Catalbas, makabulig ini agud madugangan ng income nga ginapaulig sa mga drivers. Ilabi na nga padayon ang pagkaka sang presyo sang produkto petrolyo kag wala pa sang sabat ang ginagusto nila nga pagpasaka sang pletehan. Panugyan ni Catalbas sa mga drivers na sila mismo mag-istrikto sa mga pasahero nga magtuktok sang face mask kag face shield kag sa taran nga pion. Ipabilin ang social distancing agud malikawan nga mangin rason sa paglapkas ng COVID-19. Pamatiyan na to si Ma'am Elizabeth Catalbas. Ang mga anong ila programa da nga paano madisiplina ang mga driver nga mapatuman na ang 70% kay may ara gid nga pasaway. Ako bisan sa transport kami man pro may driver gid man nga pasaway nga paning 1 gid pala ka paning ngawat gid. Sa may kung pwede pa lang pawason, kung pwede pa lang isa bakon pa sa iro pa. At hindi na nagka amo na nga madakpan gani masining ko anong violation. Why na patawad kung madakpan ka nga sobra mo pasahero. Lapit mo lang sir, mo may balibad Hindi way balibad akop gid. Akong driver dakpan nag sobra sa iya kung dakop sa Ako daw siya Rekta, ang kabahin sa pagpahayag ni Ma'am Catalbas. At siya approaching naman kami sa area, hindi pa naman makita kung ganyan specifically, pero mabalik lang kita report sa Action Rekta kung naka-establish na kita dire sa mga detalye man sa sunog na ongoing tugong. Balita ulit sa patrol, ang ka-action niyo, Aksyon Eden Abuso. Una sa balita unang ka-aksyon. Sa patulot, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:26 ang aton oras. Kay Miss Janice Tamba, may lang pagpamati, Ma'am Janice Tamba, no? May lang pagpamati kay mama niya kag papa niya nga si Efren kag Shirley Tamba dira sa Barangay Villamonte, no? Ang pinaka-latest sadto sang linog mga kaaksyon, no? Ti syudad sang Sipalay, more or less mga magnitude 4.1 ang kabaskugon sang linog. 4.1 tingala ko nga daw likop ya bilog nga probinsya. Pero baskugid man siya kay ti yara sa 4.1 mo. Nabatyagan man sa pinaka mga lugar diri sa Negros Occidental. Ti na-record ang magnitude 4.1 nga linog sa syudad sang Sipalay. May kadalumon nga 18 kilometros kag tectonic ang origin sini mga kaaksyon. Nabatyagan ang pagtayog sa pilaman ka lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Aring report sang PVOX mga kaaksyon, instrumental intensities, intensity 5
dako gali no sa Sipalay no tingala ko man nga daw katayogid gina-check ta subong ang Sipalay. Mayarat na kay Sir Danilo Bugtae ang city disaster sang Sipalay basi kung ma-check ta na Sir Bugtae no i-check ta na dugay-dugay kung kamusta ka dito ang area mo. Galing kay daw permi kuno nga tayog man ti galing kay ti amuning pinakabasko go. Intensity 5 no sa Sipalay, intensity 3 sa Bago, intensity 2 sa La Carlota. Nabatyagan man ang intensity 3 sa siyudad sang Iloilo. Apisar nga wala malakip sa record sang PBOX apang pinaka mga residente sang Bacolod, Isabela, Talisay kag iban pang nga lugar sa probinsya ang nakabatsyag man sang mahinay nga pagtayog. Wala naman ini sang o kung wala naman ini sang ginapaabot nga kahalitan kag aftershock sa nasambit nga linog no. Bantayan lang dugay-dugay ang ining pagtayog mga kaaksyon no. Ay perti kabay pa nga wala lang sang mga halit no. Gina-check ta lang si Mr. Bugtae ang city disaster sang syudad sang Sipalay no kun anong ilang monitoring dito sa area sang syudad sang Sipalay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life Extension Super Fiber no may connection sa may nga kulon ho ang manubong. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pagretiro ho. Retire na si Sir Melvin Recabar no bilang tagpamuno blasang GSO. General Services Office diri sa siyudad sang Bacolod no. Sino yan ang bulos iya man? Ibalahon tabi we have Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Action Rex sa halipot ni lamang ang termino or pagpangalagad ni Sir Melvin Recabar bilang pamuno sang General Services Office matapos nga nagretiro ini siya Action Rex kahapon nga adlaw ang effectivity sa sining retirement November 1 kung madumduman Action Rex according sa yati February 2021 this year man gani siya sang nagpangalagad siya bilang OIC sang GSO Action Rex tugtog nga kung paborana sang sanggo ng panglungsod ang sining appointment bilang GSO Head Action Rex. Si Recabar Action Rex, 64 years old din siya kung empleyado kaya kagobyerno 65 years old ang compulsory nga edad para magretiro pero pwede ka man niya ka-retire sa edad nga 60 years old Action Rex. So according kay Recabar, wala niya Action Rex ginubos no nga maglabot niya ang edad na 65 years old kag subong pa lamang nag-retire ini siya bilang pamuno sa GSO Action Rex. So no kay Recabar siya sining nga malipot nga pagpungko bilang GSO head din padayon niya mga program sa sining ginbuslan man nga si anay GSO head nga si Mr. Jerome Masolina Action Rex kag nagpahayag na ti do nga lipot ang Tion Action Rex gin gin sige sa gihapon ang mga programa kag policies man nga ginbilin
ni Sir Solinap. Year 1986 ang nagsunod sa government service sa Aksyon Rex kagti kunisipon mo more than 35 years man hanggang sining pagserbisyo sa gobyerno. Haring tingog ni GSO Head or former GSO Head Melvin Recabara. So, effective ka po na, November 1. Mga pila ka na ka-month na nag-serve ganit, sir? Actually, linsang February. 7. Naman. 8. 8 months. Okay. Oo, na 8. So, Bali, anong reason ganit, sir? Mandatory age of retirement? and yeah, yun ang actually sa government, pag reach mo 60, pwede ka na regular retirement ka na, ang 60. So 65, pwede ka na kapili. Okay. Pili ka na 60 to 65. Okay. Pero pag 65 mo yan, pag din mo ganyan, nang muna na sang mo, dead service mo na. Kung 65 na, that is mandatory na. So, 65 ka na subong, sir? Wala pa. Why ko na lang ginurot? Kaya sige naman mo. Oo. Bali, pila lang? 64 and 6 months. May OIC sila to. I-check lang ko, be. Kaya may notice to. Galing wala ko to kanto eh. Okay. Check lang, tawagin lang ang office. Basta may memo nang nagabot. Pero so, pag nila mo sa amin sa pag-serve mo, sir? Sang tingog ni former GSO Head Melvin Recabara. According siya, may na sa memorandum nga nag-designate sang officer in charge sa GSO. Pero wala pa siya nakabasa or ideya kung sino nagbulos. Pero may mga information kita Aksyon Rex nga nagbulos siya ang head of the secretariat sang Beach in the Works Committee nga si Ma'am Hilda Luisma. Subject for confirmation amo na siya ang Wala pa man official nga nagwa, no? wala pa Aksyon Rex, pero ang back secretariat daw amo na siya ang mabulos, no? Pero subject for confirmation, si Ma'am Hilda Luisma from Beach and Awards Committee ang head of the secretariat Aksyon Rex. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Rex. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Salamat gid kay Ma'am Sinayda Anisito, no? Kay Silingya, sige pa ding sunog sa Barangay Singkang Airport. Ay kasigi pa subong ya. May sunog di sa Barangay Singkang Airport now. Arada si Aksyon Iden Abuso, ara ng patrol ta. I-check tabi balikan ta si Aksyon Iden Abuso, balita gikan sa patrol ni may kang tanan sa sunog dira sa Barangay Singkang Airport. Aksyon na din. Aksyon na Rex na tigayon man na fire out dayon ang sunog nga nagluntad sa isa diri ka Buligan. Actually, bago lang kita nagabot, kito medyo gamay ang dalan, wala ko sulod doon, naglakat-lakat, pakitagawa. Pero okay naman Aksyon Rex, nahingagaw man, may pila ka mga kagamitan nga nakuha, pero hindi man yun silang nga totally damaged yun ang Buligan. Partial damage, ne? Partial damage? Yes, oo. Kapatigayan, pati subong sang mapping operation ng aton sa mga BSP personnel para masiguro nga wala na bala sang baga o kung kalayo pa nga ari diri sa Puloy-an. Nga ari diri sa Rex. Pero so far, okay naman. Datig man ang responde sa aton sa mga BSP personnel kay nakibot nga ni mga tao diri kay kitikit ang balay. Ang idea dahil nga nag-responde do 8 sa pag-isip ko 8 ka fire truck dayon sa amo ginaya basta pull up na gani kag ti may fire call na mayuman kay ti damo bombero mo. Oo, nakulbaan mo lang iban kaya binila do dako kita sunog kung lapad diyan kaya SOP na kumbaga kung may sunog wa kinitanan ng mga units nila mo. Di kay sino na balay da? Wala pa Aksyon Rex kaya Why tada sa mapamangkutan Aksyon ay den? Sir, may hapon. Sir, sa kay sino ni Balay? Sa kasi na, sir? Payumo kay David Payumo. David Payumo. Sir, bali, mga alas, binisay ang fire call din, sir? Ayun pa nga. Ayun pa. Sir, balik-bulig, kasi sir, patay sa kalayo. Naku, gisigi na ang kalayo, sir. Gamay na lang. Kaya dito po rin. Before, sir, nagabot ang BSC, talong yun ang kalayo. Napalo.
David pa yun mo. So, no? Sila kabilang, sir. Sila pa yun. Pwede ko ito matawag ko, ma'am. Sige. Isa to siya action, Rex, sa tupagbalay din nila. Wala ka ng bulig. Din si Payumo? Din si Payumo? Ara pa sa sulod, kaya ara mga taga-BSP, kaya ginapamangkot pa sila wala sa posible nga anong napabayaan nila kay literally kuryente. Anong nasunog sa balay da action na din? Ang kuryente, kung action, right? Di, pero ano nga portion sang balayang nasunog? Action, right? Anong portion sang balayang nasunog? Sa sulod balay. Kaya hindi pumitado nila balay ang protect mo. Sementado? Oo. Oh. Actually, ang tag-iya sa sulod, kaya ang mga personnel, man ginasuban nila kung hindi bala posible naghalin ang palayo. Pero ari sila sa mga ari sila sa may part sa mga kusina, sa may dining area, na posible din umpisahan sa tunog at sunrise. Sa karon sa mga nag-aula tagli sa aton na Facebook live ang motong nagsulod na kay medyo hina ang signal gina-check subong action right sa makita naton ang naging butong, naging pull out yung silang wiring so tanaw dire sa may kusina dapat sa lamisa gid sa dining para ginausisa nila isa dire sa wire naging butong nila sa dingding bag-ogid lang. Pero so far wala naman siyang kuanak sa hindi ba wala man dinalapnan ang mga kaingod na balay nga sa walaya din nga balay kuan mo made of light material bala. Pero ang ila diriya ng sementado action right. Mamang ko to bala dali ng action right. Tagiyas ang balay da? Action right. Basi may tagiyas ang balay da? Oo, may naglupok. May naglupok sila kung action right nga napatiyan. Pag amo to dahil lang ito. Ma'am, good morning. Ma'am, kumusta sa aming balay, ma'am? Sa action radio, ano ganit sa kanan mo, ma'am? Anita, kayo mo? Bali, ano ganyan yung sugudar, kasi naman. Hindi, guys, tuloy kami di sagwa. Tuwa lang kami, wala na bitawo. Sinubod mo, ma'am? Si Jojo. Oo. Dili ka pa sagwaan nyo? Sagwa lang sa may bulak ko. Oo. Hunti lang may naglupok. Tapos, paglupok, ano to, naglako ang palayo. Oo. Sino mo ko eh? Di ka bong ano sa mga damage sa imo sa palayo. Tama. At ito, pero bago din nagabot din naman mga taga-BSP na buligan na kamudsing yung mga kainod sa papanak ng kalawa. Oo, din ano sa mga hapon, basta kasi paplak ito, maso kayo. Pero meron, kasi naman may part na nag-buhay, makadami isang saksa sa daya sa inyo na kusina dito. Wala, ma'am? Or gano'n ko naluto? Wala naman ko naluto, kaya na pang hugas. Ito ako, dati ang mga kayo nag-guide ko, kami tatagwa o nga duwa. Gumpi lang, may naglupok. Mamo ko paglupok. Magkabadapat yung ang kalayo. Pero ikaw lang ibigay sa amin star. Pila ka ibigay star. Ang duwa ko ka ako. Ang duwa mo ka ako. May kinadaan ko gani. May kinadaan ko gani. Pagpulok-pulok kay computer to ko. Oo. Sa balay. Oo. Sa mo to, sige na istorya namon ho. Matuan, may tulpi lang nga naglupok. Pinagdaba-daba din ang kalayo. Sige. Thank you, ma'am. Kaya ba tayo sunrise, sorry. Pero ini sa ligili, mama, number, sigo sa taga-BSP personnel. Ano? Wala pa man sila kapabalo, sigo sila, investigasyon sa ma'am. Kung kami nag-import yun, nag-ipagpulang. Wala ka ba nag-ibado kung ano, gitang ginalinan, ma'am, sa sunog. Kaya mo to eh, yung naglupok, hanggang naglupok lang, may naglupok. Kasi mo to, nagdaba-daba ang kalayo. Thank you, ma'am. Action right, ano gani mamang talan nyo, Anita? Kasi action right, sige listener, gili action right sa action radio. Yan na ni Mr. Ed Payumo da balay? Magkutabi kon kay Mr. Ed Payumo na da? Oo, kay David Payumo. Kay Kagawad. Kay Kagawad. Si Ed yan na ninyo, ma'am? Si Ed Payumo, kilala ninyo, dara?
Si Ed kayo mo, ma'am, kilala niyo? Si Ed kayo mo? Usod yan na. Ganin sa kumbana. Ay, usod. Oh, Usod sige. sa kumbana. Thank you, good ma'am. Mapagpulang kami nakapsyan. Okay. Wala na, ngay. Nabuwan ng years. Okay. Sige, ma'am. Thank you, good ma'am. Oo. Magkaroon ako sa okay naman din. Medyo basa-basa lang yun ang sila puloyan. Pero do intact pa man ang ilasingin ng mga buwan, mga furnitures bala. Sa Mayo lang na ano dayon sa ilasing na tupad balay. Ano man at siyempre sa ang bayanihan spirit, kumbaga bala sa mga Pinoy, organisatibo, gid kumayamo ni nga mga sunog magluntad. Sa karon daligid lang okay, daligid lang aksyon na Eden Abuso kay manugtapos naman sakay ana may salamat gid gin niya si Ayan Grande Payumo, no? Ambot ko na nun Ayan Grande Payumo, ambot ko na nun ni sang nasunugan dira sa area, no? Sige, manog tapos naman to, mayo lang ni kay Gilayon dasig man nga nagbinuligay ang mga pumuluyo dira sa area sang barangay Kalong-Kalong barangay Singkang Airport, no, sa Zone 2. Balikan ta si Aksyon Eden Abuso sa wind-up report. Aksyon Eden. yes, Aksyon Rex, ma-update lang kita karon kay hindi ta pa man gid ano nga kon sa nga mga taga-BS personnel kay padayon pa ila sa nga mapping operation. Sige, basta importante na fire out na kagway na sang dapat nga kabalakan ng mga kaingod Yes, correct, Dr. Rex. Wala na. Ibalo, na lang karon kung pilang cause of damage kag anong kinhalinan gid pa man sa investigasyon sa PFC. Balita sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa patulod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa follow-up report angot sa sining fire call nga nagluntad sining lamang udto dira sa Zone 2 Kalong-Kalong Airport, no, sining syudad sang Bacolod. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. DTX 500 capsule ang kandidat na pwede. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo Piya sa Kapitolyo, ini may kangtanan sa syudad sang Bago padayon nga nag-obligar sa mga incoming fully vaccinated travelers nga magpa-swab test. Kag Catholic Cemetery sa Bago, posibleng nga nagaisanon nga sementeryo sa Pilipinas nga may forma nga cross. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinawia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa sabong adlaw sa interview nato sa kaya Bago City Mayor Nicolas Yulog kinaklaro niya nga ang syudad sa Bago padayon nga naga-obligar o naga-require sa mga fully vaccinated travelers nga dapat mapaidalom gid sa COVID-19 swab test.
inituhay sa gina-implementar sa nga pila sa mga local government units nga ang mga fully vaccinated hindi na kinahalan sa swab test kaga pwede na makadiritso puli sila sa ding balay. Ang explanasyon ni Mayor Yolo sa aton tuyang lang nila masiguro no ang kaluwasan sa ila sa mga residente at hindi man mabudlay sa sa alkalde kay pag abot mo sa Maya Pago City i-swab test ka mga isa malang ka adlaw ang imo sa pagkahulaton kag mabalaan na sa kaliyon ang resulta. Kung negative ti diretso puli pero kung mag-positive ti quarantine. Sunod sa alkalde, ang mga travelers lamang ini nga nakasunod sa syudad kung taga-Bacolod kaya tiway sa problema. Ang sama-sami kundi ang mga nagapuli sa Bago City, maagi gina sa airport, maagi sa puerto, hindi man na ginahanglan nga di sila magpabalo. Pabalo na sila sa lugar nga ila sa nga pulian. Ang sunod sa Bago, hambal ni Yolo, once nga mayara sa manog sunod sa ila sa nga syudad, ginasugat na sang syudad sa airport man o kung sa bahin sang puerto no kag ginatagan gid ang pag-akomodar yaring paglaro ni Mayor Yolo sang Bago City. Overnight ko lang na kay pag-abot nila sa amon na silang center, ginaswab sila. The next day, ara naman ang gyapon ng result. Look kami sa in transit nga infection. Second destination mo ya Bago, amo ginaya resident kami sa Bago, most likely kay coordinate na tamon, kami masugat. Pero kung alin ka lang sa Bacolod, tiway lang na kasi. Until we reach, our goal is until labota ang herd immunity. Is siguro by early next year pa. Now, sige man ang pagnubo sa aktibo nga kaso sa COVID-19 sa may sunod sa Bago kay ang datos tagapakita as of kahapon November 1 ang Bago City ang mayara na labang sa 163 ka mga active cases. Silawan ko lang ang sa Kapitolyo nga balita sa mga aga anunsyo napalayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga sa Biyernes, Nobyembre 5, amaning adlaw gid sang al-5 de Nobyembre nga tawag man nga Negros Day, mag-abot diri sa sunod sa Bacolod si Vice President Lini Robredo kag isa sang iya nga pagahimon among pag-courtesy call sa kay Negros Occidental Governor Bong Lacson matabo ini sa hapon sa November 5 dara sa may Governor's Office sa Provincial Capitol. Ambal ni Diaz nga sa aga may aktibidad ango sa 5 de Nobyembre dara sa may Provincial Capitol Lagon pero hapon yang schedule ni Robredo Aksyon Rex no kailang yagin parehag kung anong oras basta hapon ang pag-courtesy call sa kay Gov Lacson. Hambal na Diaz may pilaman sa mga Negros Occidental government officials ang mag-join man no, sa kay Gov Lacson sa pag-abi-abi kung pag-welcome sa ikaduwa nga leader sang pungsod sang Pilipinas. Ang pamangkot kung bala patimaan ining si Robredo ang suportahan ni Lacson ti hambal na Diaz di sa makasabat na ang desisyon na solihiya magagikan mismo sa kay Governor Bong Lacson. Yari ang palayag ni Atty. Diaz. Of course, we are going to welcome the Vice President. We will be ready for her visit. I think there is a courtesy call going to be made with the Governor on Friday. Gov and the other public officials of the provincial government will be there to accept her. There is a office guro ni Gov. Sa morning, may ara kita 8 o'clock na program sa Lagoon. Hindi siya mag-upod. Sa hapon naman, we have a 6 o'clock awarding sa aton nga mga heroes Isingit ko lang hangot naman sa pediatrics vaccination kundi nagligang October 29 may 77 kada kabataan ang nabakunahan kontra COVID-19. Sa mga hapon may sinapol nga pagpatagayonon ang pila sinig ka mga tao nga concern o kung mayara sang dako nga papel sa papatigayon siri
Laban-laban ti araman si Atty. Diaz ang ila sa nga desisyonan kon san ogit nga petsa ang pagpatayon sa nga pediatric vaccination this time sa additional duwa ka mga hospital kabangkalan kag Cadiz City, no, with comorbidities ini sa gihapon, no. Balanta ni karon sa hapon nalo resulta sa ila sa di nga pagsinapol. Ang aksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hidomoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. No? May tisianay ko lang balangi mo sa ninga. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Ayos kay Vida Abaw, no? May nga pamati, no? Kay Vida Abaw. Kag kay Alunan Suset, may nga monitor Alunan Suset, Christian Roa, and Ana May, sa kay Ayan Grande Payumo. Lunila Tarosan, dira sa Corner Gatoslao, San Sebastian, may nga pamati, Rona Rihida Traba, may lang pag-monitor upod dira kay Daddy Gines kag Toto Ayan J, no? Halin sa kay Rona Rihida Traba.
Dona Robles Pro Digalidad, may lang pagpamati dra sa San Diego, California, halong kamulagi. Ayo, salamat gid Ma'am Dona Robles Pro Digalidad, no? Kayen Salvador Ladua, may lang pagpamati dra sa Hacienda Rufina, Barangay Alianza, Bago City, no? John Ray Reliquias, Kusog Linog, di Aksyon Rex sa Hinubaan, Bag-ulang gid. Good PM. Salamat gid John Ray Reliquias, no? Dara sa Banwas ang Hinubaan. Kay Ros Choresca Robles, now damo bumbero dre. Okay, tapos ani. Salamat gid Rosa, Ros Choresca Robles. May lang pag-monitor dra. Kay Crescent Minias Villalobos, kay Pilton Lipora dara sa Pasay City. Pilton, thank you gid, no? Vicente Escobar, rin lang monitor sa Tunton Villar. Okay, monitor. Tamyaw ko lang si Tunton Villar, no? Monitor sa taga Magalyon da. Vicente Escobar ang panamyaw nagikan, no? Nining Grate, may lang pag-monitor. Sinayda Anisito, salamat gid Sinayda. Jamel Florendo, may lang pag-monitor. Kay Sep Jose, sa Aksyon Rex, good noon. Ipa-aksyonan ko lang tani ang LTO diri sa Bacolod nga base pwede mo mauyog mga utok da nila. Kay ang migo ko da makuha plastic kay mapa-abroad 3 na katuig. 3 na katuig? Expire na eh. Wala pa matapos. Nagkadto na siya. Kaina, ginbuyayaw pa siya. Ay, nanuman. Friday naman kuno makuha, okay lang na tani kung wala ginadalian. Base pwede mo na ma-shoot out na para magiliho kay daw mga inutil ang patakaranda nila. Sige. Sep Jos, salamat gid Sep Jos, no? Mike Jan sa Moldiseba, dara sa Baladhay family, may lang pagpamati sa Tuko, Barangay Inulingan, no? Donald Kabasag, Georgie Nonsay, salamat gid Georgie Nonsay, no? Aimee Divinagracia, may lang pagpamati sa Barangay 16, Aimee, thank you gid. And Florencia Villacampa, no? Dira sa La Union, Dorotea Mero Villester from Banago, salamat gid. Humalumina, George Gargasirana, Tia Kim Iriman, Noy Erwin Dicatoria Gonzales, Joy Mahilom from Barangay Villamonte. Salamat gid Joy, no? Niel Malandayo, Idilaos kag Nanay Isabel, Wilma Inocencio Cabarles, may lang pagpamati, no? Sige. Roy Cortez from Kawayan Negros Occidental. Salamat gid Roy Cortez, no? And Joseph Pacifico, dara sa San Enrique, Mayor's Office da, si Kathleen Tabares, Veronica Tillanas o Tilanas, Banji Gomez, Richelle Espinosa, Carla Selva, kag Elmore Lorenio, no? Salamat gid sa kay Joseph Pacifico. Ayos, inday. Okay, sige. Thank you gid. Ambot sa iba ni kumayari pa diyan, dali lang ha. Kailan taon ta sa piyak nga plastada. Lilia Taton, may lang pag-monitor. Lilia Taton, payungayong rinan. No? May lang pag-pamati. Borex Canting. Perti man sa rinan, panguyangon ba? Payungayong rinan. Rex Canting ko no. Sige lang Fernie Espanyola, may lang pag-pamati. Barangay Lukutan, Kabangkalan City. Fernie, salamat gid. Jan Resisyo, Judith Calves Pampusa, may lang pag-monitor sa area sang Barangay Tangob, no? Salamat gid. Ayos. Sige, daligid lang mga kaksyon na standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Pasuwat nga nag-trap dito o nag-trap dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Baka sa mag-fire pa to my part because the year na nagsulod ko, ito ka nagdamo din ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga pata sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon ng ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 15 ang aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. 4 ka adlaw nga pagsira sang sementeryo matawhay suno sa Nukpo kag sa Kawayan ho way relasyon nagtulod sa nubyo nga maghikog patay. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nukpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex ginkalipay karon sang Negros Occidental Police Provincial Office nga nangin matawhay ining mga 4 na kaadlaw, no, isubong katapusan nga adlaw ang pagsira sang mga sementeryo diri sa probinsya sang Negros Occidental. May angot ini sa executive order ginpapanaog ni Governor Eugenio Lacson nga hindi lang anay magpadulong ang mga pumuluyo sa tagsa-tagsa ka mga sementeryo gon sa pagsindi sang kandila sa ila sining mga himata nga nagkalamatay. So no, diri kay Nokpo Deputy Spokesperson nga mo si Abigail Donasco, ang mga kapatyuhan sang nagumpisa sang Oktubre 30 tubtob subong wala gid sang may nagpadulong Aksyon Rex nga kung sa din nagpamilit abi nga wala gin pasulod. So suno sa iya nga wala gid sila sang may na-encounter abi
nga nakaka-problema sila Aksyon Rex sa ini ang gin pasalamatan gid sang lubos sang kapulisan kay mismo ang mga pumuluyo mismo amo ang kooperar agod nga mangin matawhay ang pag sa ulog man sining piyesta minatay. Yari si Juan Donasco angot sini. So first, our assessment with regard to this implementation of EO 21-47 here in Negros Occidental is mabuti naman po, Sir Brian, no? There were many cases na civilians na nagpumilit po pumasok dahil as what I mentioned, even before the interviews, wala hindi po tayo nagpula even sa media, so inform them na on October 30 hanggang November 2 is closed po ang mga cemeteries. Aksyon Rex ang porsyon sa palayag ni Donasco angot sini. So ang kapulisan, hindi pa ni sila maghalinda karon sa gabi abi kuni tudlog pa sila sa Nobyembre 4 sa nasambit nga mga sementeryo. So bisan buwas nga adlaw pwede na makapadulong ang mga utod naton sa sementeryo liwata. Pero nagapangabay gihapon sang social and physical distancing kag magdalagit sang face mask kag face shield sa ila sini nga pagpadulong Aksyon Rex. Ang ining natabo nga paghikog sang nobyo dito sa Banwa sang Kawayan, wala Aksyon Rex sang foul play nga nakit-an diri ang kapulisan sining isa ka lalaki, no? Inago talang iya sining nga ngalan, pero ini siya taga Samar gid pero naga-tinir ni siya diri sa isa ka barangay sa syudad sang Bacolod. Ini siya aksyon ang nasapwa na gid lamang sa iya sining nobya nga nagakabit na sa malaya sang CR kag mahigot ang iya sining liog gamit ang isa ka nylon nga higot sang manok Aksyon Rexa. Turo pa diri sa Kawayan PNP sa kay Police Major Gail, akon si Barnito rather, nga nag-away ining magnobya Aksyon Rex antes pa naman natabo ining insidente. Kag lugang pa diri ni Barniso, basta ganit nag-away-away ni sila kaduha, ginapahog ining nobya niya nga maghikog siya. So wala ito ato gin seryoso sa nobya kay do naanad na. Pero sa nagligad niya adlaw na kibot na gid lamang sila nga ini ang naghikog na gid matuod. Kung ano ang ilang ginawayan, way naman nagpamangkot pa si Barniso sa pamilya basta amo na ang pinakakausa Aksyon Rex. Inugang ko na ni gamay ang isa ka natabo Aksyon Rex nga pagkadakop sa isa ka lalaki dito sa Don Salvador Benedicto. Ini siya pasahero sang series bus Aksyon Rex nga ginkilala sa kay Martin Gikin, 53 anyos, taga Barangay Santa Rosa, Banwa, sang Murcia. Nagsakay ini siya sang series, paglabot dito sa may Barangay Igmayaan, ginsukod sang konduktor. Wala siya Aksyon Rex ang ipakita nga kwarta sa baylo, ang armas, amo to ang gusto niya ibangan for Aksyon Rex. So ginimo sa konduktor, nagpangayong sa tabang, pero una na nga ginagaw nilang armas kay ning nasambit iya nga suspect nakainom. So naagaw nila ang armas kag karon yara na sa kustudiya sang kapulisan. Isa ka Colt 45 ang armas nga nakuha sining nasambit nga pasahero. Inang balita sa Nokpo, Aksyon Brian mo na nag-report sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Live Extension Vita
Layunon tanay balita ni Aksyon na Eden Aboso sa Bacolod City Police Office. Hindi may kang tanan sa lalaki nga ginaligar may problema sa paminsaro na sapuan patay sa barangay Panukoy kag duha ka motorsiklo ginkarnap. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Rex, wala pa sang identity ang bangkay sang isa ka lalaki nga nasapuan sa isa ka pribado nga compound sa Purok Mahigugmaon, Florenceville, sakop sang barangay Panukoy, syudad sang Bacolod, mga alas 8:30 sa inasang aga. Sa Police Station ay Commander Major Jory Puerto, base sa ilumitang pagpangusita, pangayaw ining lalaki, ginapatihan nga may diferensya sa paminsaron. Silo kay Puerto, Domingo sa kagahon sang may nakakita nga nagdalagan ang ining lalaki padulong sa baybay kagkaina sang aga ng Martes sang ini ang nasapuan. Dugang pa ni Puerto, wala man sila sang may nakita nga foul play sa kamatayan sang biktima. Kag ginapanawagan sini kung uman ang may mga hinata na wala nakapauli. Ang description sini kulong ang buhok, may katason nga 5'5" ang height. Ang mahimo lang makidangot sa kapulisan kag ang bangkay ay niyara karon sa Nalagon Funeral Home. Pamatinatan si Major George Puerto. So wala pa ta identity. So napanawagan ko sa kung sino dira nga may nadulaan nga pamilya o may problema nga sa utok nga pamilya nga kadto lang kamo sa Nalagon Funeral Homes basi ma-identify nyo. So kay wala pa ta identity subong. So ang bangkay taga-uba kay wala man to sila panapton pag abot. Subject for postmortem. Kay ay postmortem na siya. Kay para mabalantang ko sa update kung ano bala na umos siya na tumba na iguuloy sa balatan na karon kung anong pansong punerarya. Pero so far sa base lang sa initial investigation sir, wala man found. Negative kay may problema sa utok tapos siya man lang isada. Tapos para sa kamalig dang layo man sa barak sa mga foreman sa mga trabante dira. Samtang Action Rex, nagpadayon pa ang pursuit operation sa Police Station number 7 sa pagpanguna naman ni Police Captain Elmer Bonilla. Pero ginkarnap gid maning duha ka motor ne? Yes, Action Rex. Bale, ang natabo, bago naman nga modus. Kay man, ang isa lang ni kalubar? Isa lang lugar Action Rex, bali nag-standby lang ang ining duha ka mga suspetsado sa may Bangga Kaira Pauline Village sakop sang barangay na Adigis. Mga alas 9:25 sang gabi. Bali nakita sa CCTV nga nakuha sa aton sila kapulisan ang duha nagatambay lang eh. May naglabay una nga nakamotor ining si Nick John Rojas. Ginparahan nila. And allegedly, suno sa biktima, may ginpulo pa mangkot ang ining duha ka lalaki. Sa hinani na lang na naggagabot siyang armas lukhang ang isa sa mga suspetsado kag nagdeklarar Action Rex nga karnap o kung motor nap. Allegedly nagbato pa ining si Rojas kung tali kay ang suspetsado nga isa gamayon lang man kuno mo abi niya kuno masarangan niya lang galing kinahadlok siya kay nagpalupok ining suspetsado. That's the time nga nagdalagan siya. Kaging kuha ang iya sining nga motor. Pagkadugay-dugay, pagdalagan sa ining sining John Rojas, pagkadugay-dugay, may isa naman ka motor na naglabay. Ginparahan man niya. Oo mo, ginparahan nila, kaging pulog mangkot kadali. After sa to, gindeklara liwat na motor na, ang duha ka suspetsado, may bago nga tag-isa-isa nga motorsiklo. Panawagan ni Captain Bonilla na sa subong bala sa mga nagamotor hindi din magsalig sa tanan nga oras bala sa mga nagapamara dira kag pulo pa mangkot kay base amo ning matabo sila kay bag-o naman ning nga modos sang may mga malain sang ginhawa Action Rex sa subong may isa sa suspetsado may persons of interest na kag-coordinate sila sa other stations para may baluan kung may record na ining mga suspetsado. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Hideraboso. Una sa balita unang sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:27. Salamat gid Aksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa patrol
sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon. No? Diri kita na standby action Roger Gotiba sa constipation ang problema ninyo balukang. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule. Rodrigo, tibo mapaka-city kita, ini may kantanan sa 34 anyos lang ang lalaki ho, ngagin bulong pa sa ospital matapos ngagin buno ini siya mga kaaksyon kag isa patay 7 ang pilason matapos nga magbunggo ang motorsiklo sa tricycle. Yaring kaundan sang report. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Upod na sa kay aksyon no Roger Gote. Bakso Roger. Aksyon Rex, nakakonfine karon sa ospital ang 34 anyos nga lalaki matapos nga siya ang ginbuno. Natabo ang insidente kagabi mga alas 8:25 atak na Nobyembre 1 sa sitio San Martin sa barangay Argenta Fe, Ciudad ng Escalante. Kaya ang biktima gikilala kay Gerald Bulanon is Alcusiba, soltero kag residente man sa among lugar. Tuno sa report kini siya ang ginbuno sa nga suspect nga ginkilala naman kay Raldon Karangget, 20 anyos sa edad, soltero kag residente man sa nga pareho nga lugar. Tuno sa report nga ara siya sa influensya sa makalubog nga ilimnon sa matabo ang among insidente. Apang base sa investigasyon, may mga old grudges na ngaraan nga natabo alas 9:15 kagabi sa Bubaton sa kapulisan ang tawag atensyon. Alin sa bayan sa security guard nga si Johnny Tocson sa Vicente Cosilo District Hospital kag ilang gilang nga ginpadulungan sa area. Ang biktima naman matapos nga ini siya naigo sa dughan sa pagbuno sa iya ang transfer dira sa hospital sa siyudad sa Bacolod for further medication. Padayon naman nga at large ang suspitsado kag ini ang ginahulutan sa kapulisan ng pamilya agod nga ma-file ang kaso batok sa kay Raldon Karangget nga sa diin nakapalagyo pa tubtob sa sini nga mga tinion. Isa naman ang matay kag nagresulta nga 7 ang pilason matapos nga nagbungguanay ang isa ka Rusi motorsiklo o Rusi nga motorsiklo kag subugman ang barako tricycle. Ang report sa tabo actually ang insidente sang tinalikdan nga Domingo sang hapon mga alas 3:20 takna pero kahapon lamang sang aga kay baluan nga ang isa dali sa pasahero sa sining tricycle ang nag-expire o kon napatay sa isa ka pribadong hospital sa may siyudad sa Bacolod. Ang napatay ginkilala kay Kitli Kunahap EC, 23 anyos sa edad dalaga, residente sa barangay Vito sa siyudad ng Sagay. Si Kitli Kunahap isa sang pasahero sa Kawasaki Barako Tricycle nga ginamaniho naman ni Alberto Saison, 43 anyos sa edad, residente sa barangay Arriguni Patio sa siyudad man ng Sagay. Pilason ang driver upon ang 5 ka mga pasahero pagid nga ginkilala nga mo Sandray Patrick Jan Recto Kunahap, 25 anyos sa edad, Mereros Stanislao, 23 anyos, Iba Kunahap de la Peña, 56 anyos, Elmer Kunahap, 60 anyos, kag Japer Miraato Isti, 18 anyos sa edad, tanan sang barangay Andres Bonifacio. Sa pahayag sa kapulisan nga nag-U-turn ang isa ka Rusi nga motorsiklo nga ginamaniho naman ni Ray Lau sa Ilomayno, 27 anyos sa edad, may asawa kag residente sa barangay Cambayubo sa Calatrava, Negros Occidental. North to south direction ang pagpadalagan
sa tricycle sakay ang anom ka mga pasayro kag south to north direction naman ang pagpadalagan sa rusing motorsiklo nga ginawa niyo ni Ray Lausa nang hindi siya mag left turn kag na miscalculate niya na igo sa gutter kag dito siya nagtupa sa sinini kapadulong nga tricycle na nagresulta sa kamatayon ng biktima. Minor lamang nga pilas ana angkod sinini Ray Lausa nga driver sang rusing motorcycle kag ini siya ang gindetain sa bayan sang Escalante City PNP. Ang mga nakasakay naman sa tricycle at ang driver ang karon ginabulong pa sa bayan sang Vicente Cusilo District Hospital sa siyudad ng Escalante sa Subong. Ginatikaso na pagpataka sa kaso nga reckless imprudence resorting to homicide and physical injuries batok sa kay Ray Lausa sunod sa kay Police Lieutenant Jess Alba ang Deputy Chief of Police sa Escalante City PSP. Driver kini nakabikin ni sa no sa atong diri sa detention cell sa Escalante City Police Station. Kaya pagka kwantang biktima matatapo sa na ilang aming bumbuanay, solusyon nila. Kaya sa nag-expect ng si isa ka biktima nga si Keklit kahanap PC na magdangat din sa malala na injury yan. So ang pag-file sa kaso, patigayo na subong nga adlaw action rex na. Para sa ato sining mga aksyon wala mahilig mag norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental o sa Balita o sa Aksyon. Dili sa Aksyon Roger Gutin report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod nga mensahe Wala sang hiyadang pilihan Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapan
dayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano nga kalutangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton.
Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ng alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tinignan naman amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sining bahin mapa-goodbye na kita 53 days before pa man mag Christmas Day kag 60 days before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon. Sige, standby na sa This Is My Life. Sunod sa dili gilamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan. Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita. Banat. Bulig. Tubtob sa masunod ka-edisyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.